nagpatigayon subong ang Office of the Ombudsman sang sistematiko nga mga tikang kag reporma sa ila kampanya batok sa korapsyon nga nagakatabo sa pungsod. Ginpahayag ni Ombudsman Boying Rimulya ang plano nga mas pasangkaron o kon mas pabakuron ang ginahimo sa ila ahensya bangod sa nagapadayon nga issue kag kontrobersiya sa pungsod may kaangtanan sa korapsyon. Ginako niya ang issue sang korapsyon hindi malikawan kag literal nga makalalaton kag makamamatay. Ini ang nagakatabo samtang nagapadayon ang nagkalain-lain nga investigasyon sa maanuwalya nga flood control project sang gobyerno. Naibaluan nga ini nga korupsyon na diskubrihan sa pila ka mga opisyal, kontraktor kag iban pa nga mga individual nga naangot sa mga proyekto nga kuntani makabulig sa tion sang kalamidad apang nangin palpak kag substandard ang mga ini. Ginpakigbahin man ni Ombudsman Rimulya ang pila sa ila mga ang pila sa ila ka mga estratehiya nga handom sini matapos sa masunod nga tuig 2026 upod ang modernisasyon o digitalization sang opisina para mangin integrated ang sistema kag paggamit sang teknolohiya nga AI o artificial intelligence. Luyag man sini nga papaskuron kung papaskugon ang transparency agod mangin kaupod ang nasyon kag gobyerno sa pagpakigbato kontra sa lapnagon nga korupsyon nga nagakatabo sa pungsod.